Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Mistaken identity, illegal nga droga kag away pamilya. Ini ang pinalamang sa mga anggulo nga ginalantaw sa karon sang PNP angot sa kamatayon sang anak sa negosyante nga si John C. Kung ibase sa CCTV footage, isa lang ka persona ang gunman nga sakay sa motorsiklo. Yaring report. Wala gin-finishing sang gunman ang negosyante nga si Jeffrey Kengseng kung ibase sa statement sang witness nga naistorya sang PNP. Sunod sa hepe sa Bacolod Police Station 2 nga si Captain Vincent Paul Pendon, ginlantaw lang sa sospek kung bala patay na ang biktima. Kung ibase man kuno sa CCTV footage, isa lang ang nakita nga motorcycle rider nga nagpalapit sa salakyan sa biktima. Sa driver's seat siya nagtupad sa nagpondo ang SUV sang biktima sa may corner sang BS Aquino Drive kag Lacson Street. Ang gunman nagalin sa right lane, sa right side sang right lane. Okay. Nagalin sa di sa right side, nagmaniobra di sa kay nakapundo ang SUV, nagmaniobra sa kag nagpundo sa kilid sa left side sang driver. Okay. Bali dire. So no, sa investigasyon nato no, sa atong investigador, ang trajectory sang bala halin sa likod sa bintana sa driver side, sa likod sa driver side. So, kung lang taon natin sa relo, 7 o'clock ang trajectory. Kung diri ang biktima, ang trajectory rin sa likod, gin-shoot ang aton nga biktima. Mistaken identity, illegal nga droga, kag away sa pamilya ang ginalantaw nga mga anggulo sang PNP sa pagpatay sa kay Kengseng. Dugang panipendon, posible nga nasalaan lang ang biktima. May nakahatag sa impormasyon sa PNP nga may kahilabtanan sa illegal nga droga ang napatay, pero ang ining impormasyon ang usisaon pa sa pulis kung matuod gid man. Nakapablatter sa Police Station 3 sang 2009 ang amay sa biktima nga si John C. kontra sa iyang hinablos nga nagkuha sang pila nila ka mga pagkabutang kag propiedad pareho sa mga salakyan, genset, tools kag iban pa nga mga bagay nga nagabalor tanan sang 54 milyones pesos. Initanan sa karon ginausisa sang pulis. Nabutang sa blatter report ang in behalf kay Mr. John Kengseng C, which is the father of Mr. Jeffrey Kengseng. Nagareklamo sa isa ka membro sang pamilya, which is to specify nephew ni Mr. John C, nga may mga property or may mga gamit sa warehouse nila nga nadula. And ga-amount sa isa ka blatter naga-amount sa 9 million pesos and 45 million pesos. So makita na sa so hindi ko maisa-isa no, pero to discuss some mga generator, salakyan, motorcycle, mga tire changer, compressor, pero wala sila nagauntat sa siningang mga anggulo. Padayon pa abitub-tub subong ang pagsinulod sa mga impormasyon tukoy sa background sa biktima. Alas 12:30 sang kahapon sa gintiro ang biktima sa may corner sa BS Aquino Drive kag Lacson Street. Patag sa pulis sa makabati sila sa nilupok, gikan sila nga police station, ginayon sila nga nagresponde padulong sa may corner sa BS Aquino Drive kag Lacson Street kay dungod dito naghalin ang nilupok. Wala sila makahibalo ang driver nakadrive pa sa iyang salakyan, padulong naman pakadto sa unahan sa ilang police station, pakadto na sa area sang Barangay Banago. Matapos matiruhan ng biktima, nakamaneho pa inikay nakatabok sa Lacson Street padulong sa Police Station 2. Sa unahan sa police station, may bakante nga lote, didto nagrekta ang salakyan sa biktima. May 5 ka mga deformed cartridge cases sa crime scene pero sa inisyal nga investigasyon sa pulis, may 4 ka igo sa bala sa lawas ang biktima.